Sa number 4, kung magapadayon ang pagsarurot sang presyo sang kalamay sa 2025, ining mag-aapekto sa ekonomiya sang probinsya. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Lacson na nagsiling humalin sa pagnubo sang productions ang may epekto na nga daan sa kita sa mga nagasalig sang ilang palangitan-an sa tubo kaangay sa mga tapasero. Hindi man lubos nga mahangpan kung anong nagtuga sang price drop. Sang Disyembre, si 5th District Representative Emilio Bernardino Yulo ang nagpanawagan sang congressional investigation sa ginasiling artificial drop sa millgate sugar prices sa tuyo nga mapangapinan ang mga small marginalized farmers. Iyagin sila nga dapat osisao ng mga factors sa likod sang price instability kag mapasabat ang mga yadtong may katungdanan para kuntani magpangapin sa mga sugar farmers kag kasubong man ang mga nagapamintaha sa sitwasyon. Si Governor Lacson ang nagapanawagan sa Sugar Regulatory Administration kasubong man sa mga Sugar Federation nga mag-isa kag magbuylog agud to matagaan sang sabat ang ginaatubang karon nga pagpanghangkat sang sugar industry. If this continues, then definitely that's gonna affect the economy of Negros. No? A classic case, no. Even production tonnage-wise, there's a drop, no, through the years. That means our cane cutters are earning less because there's less canes. No? So somehow that will affect also our economy. But talagang the price of sugar is really affecting us, no? The drop in price, and the problem is most of the planters can't understand why.